Sa number 7, pasaherong pilason matapos na ginaboy isang bato ang isa ka nagabiyahe nga modernized jeepney sa barangay Felisa. Yari ang report. Napiyungan samtang nagasakay sa modernized jeepney ang maestro nga si Brian Villanueva papauli sa barangay Handumanan sang namurag-muragan sa mabaskog nga sigabong kagabi. Ginhaboy gali isang bato ang ila ginasakyan nga bus, rason nga nawasak ang glass window. And gulpi lang may nagsigabong. Ang abi ko gidyan nabungguan kami or nakabunggo kami pala, Sir Nico. Then doon namurag-muragan ako. Then after to, nag-drop ako sa may floor sang modern jeep. Kaya tiyang tupad ko, gulpi man nagtindog kag nag-drop man sa sa log sang modern jeep. Then dito na namo na realize nga may naghaboy gali isang bato. Sa ginpost nga litrato ni Brian sa social media, makita ang isa sa mga pasahero nga lalaki nga bago lang man pa-check up sa iya nga head injury sang naigo naman sang bato sa guya. Wala na anay nagbiyahe ang mga modernized jeepney nga makaduwa naman ka beses nga ginaboy sang bato sa madulom nga area sa barangay Felisa. Suno kay Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, nakilala na nila ang persona nga ginapatian nagtripping panghaboy sang bato. Padayon siya ginapangita sang kapulisan. Magatala naman sang police personnel ang BCPO nga magabantay sa lugar agud mapasiguro nga mapaiway ang kasubo nga insidente. Frequent ko da nga nagalabay mo. Almost every day dry ko nagalabay and gabi na most of the time. Ang street lights gid kiti more than a year na siguro nga dira ang area wala nagasiga ang street lights. So mas nami gid nga matagaan na atensyon sa Ginausisa sang PNP kung may kangtana ng insidente sa nagluntad nga konflikto sa tunga sang traditional jeepney kag modernized jeepney organizations. Ang pamunuan sang bitaw nakahanda man nga magsugilanon sa magtimbang nga bahin sang transport organization kung nagakinahanglan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.